Ginpay dalom sa lockdown. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte magapaydalom sa COVID-19 test antes ang ikalima nga sona. Isa sa siyam ka mga high-profile inmates nga napatay sa bilibid negatibo sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Ako si Alright, good morning Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton sa sininga aga. Biyernes. Happy Friday mga ka-aksyon. Happy Friday. Kag Yes. welcome sa aton Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Correct. So, July 24 na Action Boy, no? Next week, August na no? Siyempre. Oh, Correct, next week man. Next week na. Oo eh. 26 kita sa Sunday mo. 30 Webes, 31 Biyernes. Di, pagkasabado, August 1. So, mag-rate kita anay Action Boy sa aton nga mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga. Okay. Kaya Sir Philip Alonsagay, nagapamati sa aton, good morning. Kay Nilita Vinyas Moya. Kay Edwin Pineda, good morning man. Kay Catherine Cesar, Balenasario Cesar. Kami good morning Bacolod, good morning Action Radio. Tamyo ko lang si Tatay Segundo, kag si Mike, nagapamati man. God bless everyone. Si Angie Halandoni, good morning man from La Carlota City. Kaya Cory Vidaha, good morning mga suki, always good ni So din siya kanay Kuwait ni Action Boy, Kuwait, no? May aga Action Radio, happy Friday. Kay Erwin Gonzalez, watching from Maaw. And kay Nelor, Damo man tatabla listener sa Maaw. Pamplona, gani, correct. Sabagay, Good Maaw. morning Action, Dorel, kag Action Boy, watching from Dubai as always. Kay Jerilyn Idon, good morning po. Watching from Parañaque City. Kay Francis Jake Amodia, good morning. Nagapamati naman siya, Action Boy. And say mo dara, dahil lang ged blahaw. Nahapo ka? Na ano? Dagdag ko nga papel. Super kuha, gini. Okay, pasayod lang to, Action Boy. Pasayod to siya. Kay Solping, good morning. Kay Fukuda Eleanor. Okay, Ma'am Eleanor, good morning. From Tokyo. Actually, ko na sa sister na siya ni Kuan ni Ken Alonsagay. Okay. Sa brother, sister Sorry, na gusto sila. lang tanan sa Japan, Action Boy. Damo na to sila. Okay. Kaya Leonard Untal. Morning, live watching from Magalion naman siya, Action Boy. Si Gerald Barbasa Servando, good morning man. Mirna Claud, good morning. Kay Keith Robert Helzinger, good morning Action Radio. Kay Jose Herson Lapinig Junio, good morning man. Kay Bebeng Pacheco, may aga Action Radio, kapamatigid kami kada aga sa Facebook Live from Manila. Thank you. Kay Michael Hilado, good morning Action Dorel, kag Action Boy. Watching from Handumanan. Happy Friday man ko na Action Boy. Kay Roslyn De La Cruz, blessed morning to all. Blessed. Blessed lang gid siya kay para do ka Daw ka lain naman. Oo, lain naman. Correct man. Correct. Yes. Pero ka feeling blessed. No? Correct. Correct. Agree ka. Kay Roslyn De La Cruz, good morning man. Ay, nabasa ako na gali. Sorry. Ikaw, Action Boy, wala ka daw may greet? Di ko may ganda no. Ay, no si mo cellphone, how? Wala pa. Kay Miss Seven Heaven, good morning. Kay Otares, Gagala tulog pa sila. Otares, good morning, watching from Bulacan. Feeling ko pigaw imo internet. Siguro. Daw, I think, daw muna siya. Yes. Kaya Corazon Villasis Gayo, coffee, tako na Action Boy. Si Action Boy, nakagapangapi na siya. Ako lang, nakagapangapi. Correct. Oo. Correct. Ritual na na kadaga. Buritual, gidya, ang pagpangapi. Oo. Ritual na siya. Kaya, ga-energize kita. Araw-araw man sa ritual ba? Si Remia Garcia, good morning man. Kay Olive Souza, Action Boy, good morning. Action Radio, happy Thursday night
watching from Canada. Tika gabi si ila subong no Yes, gabi. of course. Hindi mo siya magambal night kung morning to sa ila, di ba? Sige. Standby nanay ha sa aton nga mga balita lokal, magasunod sa dili gid lamang madugay. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dalain. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11 sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka beneficiaryo sa Social Amelioration Program samtang nagapungko sa evaluation area. Agon makakuha sang ayuda dira sa may barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod kahapon sang aga Huwebes. Ang napatay ginkilala kay Aurelia Magbanwa, 87 anyos sang Purok Sabes, barangay Villamonte, diri sa siyudad sa Bacolod. Suno kay punong barangay Romel Flores, tuman ka excited si Magbanwa kag luyag si nga personal nga makuha ang iyang ayuda. Doon man ni Flores si Magbanwang wala na naglinya pa kag nagdiretso na sa evaluation area. Si Magbanwang inupdan sa iya nga bata kag ginalalayan man sa matanod sa evaluation area. Pasado las 9 sang agas ang gulpi na lang nga nag-uy-uy si Magbanwa kag ginhingagaw padala sa isa ka pribadong ospital apang ginbawian sang kabuhi pasado las 10 kahapon sang aga. Ginklaro naman sang kapitan nga hindi kinahanglan nga magpadulong sa SAP Distribution Center ang hindi makasarang maghulaw kung may edad na kag kinahanglan lang nga magpagikangot sa barangay ang himata sini. Madumduman mayaraman sang senior citizen sadto sa nga beneficiaryo sang SAP sa barangay Tangub nga nagtaliwan man samtang nagalinya sa pagkuha sang first tranche sang ayuda. Ginpaidalom sa lockdown ang bilog nga Purok Seaside, Barangay Tangub, siyudad sa Bacolod, umpisa kagabi Hulyo 23. Suno kay punong Barangay Noli Villarosa, hindi anay makagwa ang mga residente nga yara sa Purok Seaside kung wala man sang may makasulod sa among lugar. Ini ang tika nga ginhimo ni Villarosa matapos naging pabalo siya sang otoridad nga may dugang nga nagpositibo sa COVID-19 sa lugar. Wala na gin palayag ni Villarosa insakto nga kadamuon sang dugang nga nagpositibo sa lugar. Suno kay Villarosa, bangod sini ka pinutsyenta ka mga pamalay ang naapektuhan sa lockdown. Nagpanugyan si Villarosa sa iya pumuluyo nga hindi magpanik. Madumduman una na sadto gin lockdown ang kapin 35 ka mga puloy-an akong 30-meter radius humalin sa balay sang utility worker sang General Services Office nga nagpositibo sa COVID-19. Sa Miyerkules nga adlaw ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga ang utod kag iloy sang utility worker ang nagbatsyag sang sintomas ng COVID-19 kag yara na gin-isolate sa isa ka hospital sa Bacolod. This is from doktor no, subong yun ang balan niya ko ang instruction gid no nga isilso po ang seaside no, from 30 meters and then and 200 meters 100 meters no bilog nga seaside wala anay sang magwa sa Purok Seaside kag wala magsulod. Kabahin sa pahayag ni punong barangay Noli Villarosa. Dead on arrival man sa ospital ay isa ka lalaki matapos ginluthang sang riding in tandem sa sitio Puting Tubig, National Highway, Barangay Daga, siyudad sang Cadiz. Mga alas 9:30 antak na sang Huwebes nga adlaw o kung sang kahapon nga adlaw Hulyo 23. Ang biktima ang kilala kay Renante Fernandez, 47 anyos, may asawa kag residente sa Hacienda Nabinay sa amuan nga barangay. Sa inisyal nga investigasyon sa pulis, nagaangkas ang biktima sa motorsiklo nga ginamaneho sa iya sininablos. Ang kilala kay Gerson Itson gikan sila puluyan pakadto sa barangay hall sa barangay Daga, agud atubangon ang iya ginpasomon nga persona nga may utang sa iya. Sunod sa kapulisan, samtang nagabiyahe, may nagatupad sa ilang motorsiklo sa din sakay ang mga suspetsado. Naibaluan may dalaga kalibre 45 ng armas lutang ang nagaangkas nga mong naglutang kay Fernandez nga gintunaan sa iya kamatayon samtang wala naman maigo ang iya sininga hinablos.
Sa karon parahan pang pursuit operation sa kapulisan sa mga suspects kag pagtumod sa rason kung motibo sang krimen. Patay ang aray miyembro sa Civilian Home Defense Forces sa CHDF matapos lutangon sa Purok 3 Sitio Mambato, Barangay Kamalandaan, Banwasang Kawayan kahapon sang aga Hulyo 23. Ang biktima ginkilala kay Julie Kasumpang, 60 anyos, kag nagapuyo sa among nga lugar. Sunod kay Police Major Lowell Garingana ang hepe sang Kawayan PNP, si Kasumpang ang magalawig kuntani o kung magalawig kuntani isang iya karabaw sang bantayan sang 3 ka mga tawo kag ginluthang. Dugang panigaringana 3 ka pilas ang naagom sang biktima gamit ang malagbang armas luthang kangay sang M16 rifle kag M14. Palayag pa sang hepe base sa panugdaon sang pamilya, wala man sang kontra ang biktima sa ila barangay. Aktibo man nga barangay Tanod ang napatay labi na nga nagatutok ini batok sa insurhensya sa ilang nga lugar. Pila ka motibo ang gilalantaw sa otoridad ang mga pagka-CHDF kag pagkatanod sini kag posible New People's Army o NPA ang mga suspect. Ipaidalom sa autopsy ang lawas ng bangkay para sa husto nga proseso. Samtang na-recover naman sa mga kapulisan sa Police Station 5 ang ginabulubanta 50,000 pesos nga bilis ang ginasuspetsuhan shabu sa bypass operation ipatigayon sa public cemetery sa Barangay Granada, Siyudad San Bacolod, mga alas 11:50 ang tagna sa itong Miyerkules ang gabi. Ang naresto ng kilala kay Arvin John Hanayan, 31 anyos, kag residente sa Purok Kabukiran, Barangay Takuling. Nakuha kay Hanayan ang 5 ka sachet ang suspected shabu, ginabulubanta 6 ka gramos ang kabugaton. Una din alas 8:30 sang gabi sa Miyerkules ang inaligar, gin-abduct si Hanayan sa Barangay Takuling. Sunod sa mga saksi, nakapatay sila sang 3 kalubok sang armas lutang, kag nakita ang impusasan kag puwersang ipasakay sa Toyota Innova nga salakyan si Hanayan. Nakuha pa sang kapulisan sa lugar ang 2 ka empty shells ang kalibre 9mm nga armas lutang. Ginako ni Arvin John Hanayan sa Police Station 5 nga iya kaupdanan ang abduct sa iya sa Puro Kabukiran, Barangay Takuling, Siyudad sang Bacolod, Miyerkules sang gabi. Sunod kay Police Captain John Christopher Masangkay ang hepe sang Police Station 5, may nakuha nga shabu nga wala mabayaran si Hanayan, rason gini siya ang gindala sakay sa puti nga Toyota Innova. Sunod kay Masangkay, ginatagan sang deadline ang suspect agud bayaran ang nautang niya nga bilis ang shabu. Nadakpan si Hanayan sa patio sang Barangay Granada sa bypass operation. 6 ka gramo sang suspected shabu nga may market value nga 50,000 pesos ang na-recover sa suspect. Nagpasalamat naman ang pamilya ni Hanayan nga buhi ini kagyara sa custodial facility sang Police Station 5. Kaso nga paglapas sa Section 5 kag 11 sa Republic Act 9165 kon illegal nga paghupot kag pagbaligya sang ginadilian nga droga ipasaka batok sa suspect. Nagbaybas kami, Mr. Boy. Kami actually, way ko kabalo na maging abdak siya ng nangalan na si Mana na person. Probably, sir, ang nagtampon sa iya, sir, is mga kaupod niya man na daw kay according sa alpa namin, sir. May ano to sa sir, kapalago na to sa sir sa mga upod niya. Kaya way ko na nag-remit. Kabahin sa ang pahayag ni Police Captain John Christopher Masangkay ang hepe sa Police Station 5. Na-recover man na masobra sa 270,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa bypass operation sa mga kapulisan sa Police Station 2 sa Purok Tambi Palad, Barangay 10, Siyudad San Bacolod kahapon Huwebes. Nadakpan ang subject sang bypass nga operation nga kilala kay Joyce De La Gente, 23 anyos, residente sa among lugar, kay isa ka high-value individual. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana, nagliligad pa nga masimana sa nagwa ang report nga ginagamit ni De La Gente ang iyang ngalan nga mga suppliers ng illegal nga droga sa lugar. Naglawig sa 3 ka simana ang monitoring ng patigan sa mga kapulisan bato kay De La Gente. Arestado man ang illegal ginadulungan sa supply ni De La Gente, ang kilala kay Jo Marie Hardilesa, 32 anyos. Nakuha sa bypass operation ang 6 ka dalago kag 12 ka medium-sized transparent plastic sachet sa ang ginasuspetsuhan siya nga ginabulwanta. Nagabugat sang 40 gramos, 2 ka improvised tutor, 2 ka disposable lighter, kiluhan, kahita kag kwarta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:19. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa
Presidente Duterte magapaydalom sa COVID-19 test antes ang ikalima nga sona. Samtang sa isa sa siyam ka mga high-profile inmates nga napatay sa Bilibid, negatibo sa COVID-19. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. 803 plus. Alright, good morning Liwat Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-action na nag-upod sa aton Facebook Live. Correct. Good morning sa kay Susan Jaime Allen, dila sa US. Suset Plumeda, mayang agaman, kay Annabel Lobrido Ciruelo. Ronnie Vega, good morning. Yes. Kay Action Boy, kay si Uncle Dudoy Rezada sa Mindanao ni Action Boy, nagapamati sila subong sa aton. Good morning. Kay Leonard Untal, thank you gid ha, super dayo, yabala. Kay Freddy Boy Ponce, good Action Radio. Good morning, good Action Radio. Kapamati gid sila from Mursha, Action Boy. Kay Agustin Torres, good morning Action Boy and Dorel. Happy watching kay kay Franchi sa DC2. DC2 din gani. Sa Rigid Pearl. Rigid Pearl. God bless you all. Kay Darna Ko, good morning man. Kay Jard Batayola from Puerto Princesa, Palawan, sa Action Boy. Nagapamati. Kay Keith Robert, nabasa ako nakagina. Kay Jocelyn Ulak, good morning Action Boy and Dorel. Kay Hob Nino Solis, good morning Action Boy, kag Action Dorel. Shout out lang ko da sa ako ni amigo. Kay Joffrey Mariveles, kag sa asawa yang gwapa ko na Action Boy. Nga si Cheche Gamboa Mariveles, salamat. Wala sa sala sa asawa yung garo, ano? Wala. Kag may lang gingalanan niya yung asawa. Correct. Correct. Ang mga importante da Action Boy. Kaya meron din mga kapag good morning da sa asawa ko. Sino? Happy birthday gali anay sa kay James Ryan Barrientos, 11th birthday, no? Sa NHA Pahanukoy, no? Aling kay lolo kag lola mo Fred kag Susan Verde Blanco. Happy birthday! Kaya Belmar Panisales, good morning Action Radio. Lagi ako nakaabang FB Live. Good morning da taga Sitio Manuyop, sakop sang Kanduni ko Action Boy. From Caloocan City sa Manila, kay Belmar Panisales. Si Raymond Alarcon Sagal Jr., Araman Action Boy. Kay Ramona Azero, happy birthday. Kay Paji Calves. Yes, happy birthday. Kay Maria Luz Makunat, Morning Action Radio, ag sa inyo nga duha, mga peta. Thank you. Ako tapos pa ya, dugay-dugay pa kuya. Yes. Ako yung tapos na ko, T. Ako ya la city, kuya ka pangapi mo. Oh, sige, super explain. Kay Ann Articulo de Vinagracia, happy Friday man. Kay Olive Souza, ni namian gid ako balas ang inyo nga kanta. Siling diri sang mga amigo ko daw nagakanta ko noong mailonggo maghambal. Ang ato niya Ang panghambal, intonation. Oo. Ang intonation naton nga mailonggo daw gakanta ko, no? Nagakanta gid kami ako. Duga akapela. Nagakanta gid ta bala. Hindi naman na amo na ya. Charot lang, syempre. Painto style na niya. Oo. Basi sa kanta, tapag hindi ka, di ba may kanta kaya Action Radio? Oo. Padayon Action Radio. Memorize nyo na ha, kay soon may premyo ang maka-memorize na. Kaya Joja Seson, Rimzalhon. Mayong aga sa inyo dira. Okay, good morning. Kay Reyna Sagarang, good morning man. Kay, si Samson ni Balaw, good morning. Kay Kapskis Estojero, good morning man. Kay wala sound, di ko mabasa yung ngalan. Kay Pete Cemetery, wala ka sound. Whatever. Char. Actually, wala sound kung mag-endorse kami. Pero may ginamba, basta mag-endorse kami kakadula ang sound. Kay Lilian Bermudez, Action Boy, si mo classmate ni, no? Good morning, Lilian, no? Nagahimo siya kuno sang washable nga Action Boy, face mask. Face mask kuno mandatory sa Melbourne. Tanan, mag-mask gid kay nag-second wave kami ng COVID-19. Ang penalty nila $200. Uy. Kung wala ka face mask. Grabe na. Grabe, no? So kapag himo siya kay para sa mga Pinoy dito man. Grabe, no? $200 ang multa. Perfect. Atong di pilaya. Ang
Wala man. Ginadakop lang. Kaya may multa, Actually, may curfew, ang naglapa sa curfew mo. Oo. Diri sa aton, basi community service lang guro Aksyon Boy. Mayara naman Depende, lang. guro, Kaya sa may LG. ordinansa na ba nga dapat magsuksok ng face mask, social distancing. May kuwano na siya, may ara na siya nga penalty, close. Oo. I think daw 300, 200, amo na siya yung aton. Ano ba lang ko ligad hambal ni Sir Pico, nang ang may curfew. Kung taga diri ka, 300, balya. Kung taga Gwa ka, 500. Basta sa face mask, may ara man na siya. Tapos ang magsuksok ng face mask, kailan proper. May ara ang isang face mask, ang ilang sagang lang yung ginatabunan, ay nano kuno na yan. Pareho lang na way ka face mask. True. Diri mo yung nabotang mo. Tayo na contaminate pag in-Aksyon Boy. Diri kaya ang virus. diri lang yung natabunan mo, sagang mo. Ano na, dadra ka ginawa. Isa nakapoy naman ang iba Aksyon Boy mo, di ba? Kay Kay Nanay Ligaya, Beto, Aksyon Boy, good morning. Nagapamati sa may Binalbagan. Kay Tito John Bornales, kila Aksyon Boy, nagapamati man siya sa aton. Kay Tita Joby, sila ni naghatag sa akong chocolate. Thank you so much. Nga, kunla pa ba sila. Standby na sa aton mga balita nasyonal, magasunod sa diligid lamang madugay. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time na size 29, detalya na sa mga balita nasyonal. Magapaidalom si Presidente Rodrigo Duterte sa COVID-19 swab test antes ang iya ikalimang asona sa Hulyo 27. Inagin pahag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque sang ginpamangkot sa regular briefing kung si Duterte ang magapaidalom sa RT-PCR test. Ang Presidente ang mag-deliver sa asona physically sa joint session sang Congress sa Batasang Pambansa sa Quezon City. Ang mga mamalida kag staff nga magatambong sa SONA ay ga-requirement nga magpaidalom sa swab testing kag rapid testing. Ang mga persona nga maga-positibo sa anuman nga test ang hindi napagtugutan nga magtambong sa SONA. Umpisa subong adlaw Biyernes ipaidalom na sa lockdown ang Batasang Pambansa Complex sa siyudad sa Quezon bilang kabahin sa preparasyon sa ikalimang State of the Nation Address o konsona ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes. Sunod kay House Sergeant at Arms Retired General Ramon Apolinario, ini para makapatigayon sa disinfection sa mga pasilidad sa Kamara kag ma-check sa mga security forces ang seguridad. Dugang pa ni Apolinario ang Quezon City Police District kag Fire Marshal ang mga-deploy para magbantay sa Batasan Pambansa. Mayara naman sa isa ka building sa Kamara nga magaserbe nga coordinating committee para sa AFP, PNP, Intelligence, MMDA kag security personnel. Yara sa 500 ka security personnel kag dugang nga isa ka gatos tubtob 150 ka presidential security group ang magabantay sa sulod sang Kamara. Ginpanghiwala naman ni Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag ang mga aligasyon nga ang mga preso
sa New Bilibid Prison ang ginapatay sa mga opisyal usar sa ang COVID-19 crisis. Nanindugan si Bantang ang damlag lang kamatayon sang 21 ka mga preso, lakip na mga high-profile inmates ang bangod sa COVID-19 infection. Sa record sa otoridad, 258 ka mga preso nagaangkon sa kunatapikan sang COVID-19, apang 230 dre ang naka-recover na. Inimana ang palayag ni Bantag matapos nagpabutyag sang Kabalaka. Ang pila ka mahimata nga wala napatay ang mga preso sa COVID-19 kundi gin-execute sa Bilibid. Sa namunuan, lakip sa napatay bangod sa COVID-19 amo si JB Sebastian, isa ka high-profile inmate nga nagtestigo bato kay Senadora Leila de Lima angot sa ginaligar illegal drug trade sa sulod sang Bilibid. Negatibo sa COVID-19 ang isa sa siyam ka mga high-profile inmates nga sa Bilibid o New Bilibid Prison nga napatay. Sunod sa report, nagapakita sa death certificate ni convicted drug lord Francis Go nga hypoxia o kung kakulang sa oxygen ang kabangdanan sa iya kamatayon sang Mayo 28 samtang antecedent cause amo ang severe pneumonia. Nagapakita sa COVID-19 test results gikan sa Research Institute for Tropical Medicine nga negatibo ini sa virus. Pero suno kay Bucor o kung suno sa Bucor ini kaduha nga COVID-19 test nga ginpatigaan kay Go antes ini nga napatay. Suno sa ahensya mayara sang first test nga nagapakita nga ang napatay ang positibo sa virus. Nadugangan sang 2,200 ang bago nga COVID-19 cases sa Pilipinas, ngayon nalakipan sang 1,314 ka fresh cases, kag 886 ka late cases. Bangod sini, ang pungsod karon may kabugusan nga 74,390 na ka mga kaso. Hindi na ikasyam nga adlaw nga masobra sa 1,300 ka bagong infection na report sa kada adlaw. Lakip sa mga lugar nga may maramong nga bagong nga COVID-19 cases, ang mga Metro Manila, Cebu, Laguna, Rizal, kag Cavite. Ginatunan sa National Interagency Task Force ang pag-usar sa bagong nga teknolohiya para mabluan ko ang tao ang may COVID-19 sa sulod sang 30 ka minutos. Sunod kay Cabinet Secretary kag IATF Co-Chairman Carlo Nograles, inang ginatawag nga antigen tests. Dugang pa ni Nograles, ilan na napalambot ang ini proposal sa Technical Working Group para sa procedures kag mga kinahanglanon para ini mapatuman sa mga laboratorio. Ginpathag ni Nograles kung ang antigen testing ang maaprubahan kag ang protocol ang maaprubahan man sa IATF. Inianda ko nga bulig para mapataas pa ang COVID-19 testing capacity sa Pilipinas. Madumduman, una na sadto ang ginpalayag sa Food and Drug Administration nga hindi reliable ang antigen test. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Kag sa Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod kay Aksyon Fred Salanga. Malakay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.